Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon! Mayong gabi siyudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Bernas, Abril 23, tuig 2021. Makitaan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pa sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Tag-Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. 350 ka mga senior citizens sa Bacolod na bakunahan na sa Sinovac vaccine. Adya plano'y hatag sa makatudlo sa nagpatay kay Martin Cue. Sa balita national, Duque gain bakunahan na sa Sinovac vaccine. Booster shot sa Moderna ginpaydalom sa clinical trials. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos kid lamang sini. Dr. Pinoy Squalin Capsule. Claro. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibun Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen,
Our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Aksyon! Lasay sa 14 Action Radio Philippines, Sanor Daima, kagaron sa nasang mga balita, lokal 350 ka mga senior citizens ang unang nabakunahan sa first dose ng Sinovac vaccine diri sa may syudad sa Bacolod. Sunod kay Dr. Chris Sorongan, Deputy for Medical sa Bacolod EOC, 150 ka mga senior citizens ang nabakunahan sa lobby sa Bacolod Government Center kay Nasangaga. Samtang 200 kay Ben pa ang ginbakunahan sa 4 mga vaccination centers sa may Barangay Vista Alegre, Singkang Airport, Villamonte kag Barangay Mandalagan. Nagpanumdum si Sorongon nga ginadilian ang walk-in sa pagbakuna bangon din nga mga senior citizens ang unang nagparehistro rason nga sila ang prioridad. Sa datos sa Bacolod EOC, kapin 66,000 ang populasyon sang senior citizens sa Bacolod, pero kapin 2,000 pa lamang ang naka-pre-register online o kon sa barangay. Ang Sinovac, ginataga naman sa Food and Drug Administration sang advisory na pwede sa ihatag sa mga katigulangan. So that's why, subong nga adlaw, this is our first rollout sa ato mga senior citizen nga non-healthcare workers. Naga-rollout ng... Nabatyan si Dr. Chris Sorongon sang Bacolod EOC. Ginpahayag ni Dr. Chris Sorongo, ng Deputy for Medical sa Bacolod EOC, nga may pila ka mga health workers ang wala pa nabakunahan sa COVID-19 vaccine bangon luyag dila sa iba niya brands ng bakuna. Suno kay Sorongo, base sa regulasyon sa DOH, mga health workers ang pwede nga magapili sa brands ng bakuna kag iban sa ila ay nagahulat sang Pfizer, Moderna kag iban pa. Pero ginpahayag ni Sorongo nga pinakamaayo nga bakuna amo ang available nga bakuna para maproteksyonan ilabi na sa karon nga nagasaka ang kaso sa COVID-19. Ginarespeto ba ni Sorongon ang pagbakal sa iba niya mga brands sa bakuna sa iba niya mga health workers sa pribado nga hospital paagi sa tripartite agreement. Sa karon, malapit sa 7,000 katawo ang nabakunahan sa syudad sa Bacolod kag mas sobra 2,000 ang nabakunahan sa first kag second dose.
Sa dugang pa nga balita lokal, nagapasalamat si Bacolod Mayor Bing Leonaldia sa nagadamo nga ginatukod nga community pantry sa Bacolod City. Sa video message, ginpahag ni Mayor Bing nga si Kapitan Madeline Diaz sa Barangay 18 ang isa sa mga nag-conceptualize sini ang makitaan nga amat-amat na ini nga nagadamo. Suno sa alkalde ini si karon ang kinahanglan kag dapat tatagan sang pagkilalang Filipino spirit kag bayanihan na. Nagapasalamat man ang alkalde sa mga taga Bacolod nga nagupod sa sini nga konsepto. Nagapanawagan si Leonaldia sa publiko akakukon sa pampolitiko nga hindi na mag-intra sa sining aktibidad kasunod nga may nabaton silang report nga nagahana sa tion nga nagadamong tao sa community pantry. Wala sa ngalan nga gintumod si Mayor Bing nga iya ginaragway nga politiko nga wala sang may hinahimuan sa pakig-away kontra COVID-19 isa ka tuig ang nakaligad. Naglabot sa 12 ka estasyon sa kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office ay nagpahamtang sa community pantry nga ilaging tawag barangayanihan. Suno kay NOCPO Deputy Spokesperson Lieutenant Abigail Donasco, ini amo mga police stations sang Toboso, San Enrique, Escalante, Isabela, Valladolid, Bago, Cadiz, Sipalay, Kawayan, Sagay kag 1st and 2nd Mobile Force Company. Dugang pa ni Donasco, may mga police station nga nag-augment sa mga nagapatagayon sa community pantry sa mga pribado nga individual. Ginahimo man sa iba niya estasyon ang pagbutang sang pantry sa mga mobile patrol kay ginpahamtang sa mga nagkalain-lain nga lugar. Luyag man sa kapulisan nga makabulig sa mga kubos. Sa iban nga balita lokal, plano sang lokal nga panguluhan sang syudad sa San Carlos nga magpasar sang resolusyon nga magahatag sang padya sa sinuman nga makatudlo sa suspect sa pagpatay kay Provincial Consultant Martin Quez. Suno kay San Carlos City Mayor Rene Gostillo, iya ginhold ang pagpasar sang sangguniang panglungsod sa nasamit nga resolusyon. Bangod tuyo pa sining magpamangkot sila accounting office kung pila ang padya nga igahatag. Suno sa alkalde, hindi ini madasig bahod kinahanglan pa mag-agi sa proseso kang isang paghibalo sa mga requirement kag mechanics antes ini nga mapasar sa konseho. Ginpahag man negosilo sa karon nagadepende kag nagasalig sila sa investigasyon nga ginapatigar sang kapulisan agud mahatag ang hustisya sa pagkapatay sang provincial consultant. Nagalaom ang pila ka mga miyembro sa RGS World and Marketing Corporation nga mabalik sa ila ang ilagin invest nga kwarta sa mga kompanya. Suno kay Johnny Hoven, isa sa tagreklamo, Desyembre pa lang sangin pasalig na sila nga mabalik ang ila kwarta bangod hindi sila makahulat sa payout. May pilaman ka mga miyembro sa ang nagreklamo nga sa tung Pebrero na lamang ginpatuman ang sistema sa pagbaligya sa habon, liniments kay iban pa nga mga produkto. May pilaman ka mga miyembro nga nag-invest sa 1,000 ka pesos nakabaton sa 3,500 nga payout, rason nga liwat nag-invest ng mas dakong kantidad kay ginpasalig sang 45 ka adlaw nga payout apang ginkatingala nga tubtub sa karon wala sila makabaton. Sa piyag nga bahin ginapanindugan naman ni Quenelin Siasico ang team leader sang EB Magalaw na team sang RGS nga wala nagpalagyo si Rodolfo Salgarda Jr. kag sa baylo nag-marketing tubtub sa Oriental agud makakita sang dugang nga pondo para maibalik nga kwarta sa mga naga-pull out nga miyembro. Dugang pa, karon nga adlaw may 30 ka mga miyembro ang mahatagan balik sang ilagin invest. Ginparayag man ni Siasico nga nagpamaligya si Salgarda sa nga propiedad agud makatipon sa kwarta nga ibalik sa mga tawo. Matapos ang mga isyu, magapadayon kay hindi magsira ang kompanya. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 19 Action Radio Philippines Summer Time at Vitamin C balang ginapangita mo mag KBC Plus.
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Lasay sa 27 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginbakunahan na si Health Secretary Francisco Duque III sang unang dose ng COVID-19 vaccine sa Manila subong adlaw Biyernes. Sunod sa DOH, si Duque, isa ka senior citizen ang nagbaton sang Coronavac nga ginidevelop sang Sinovac gikan sa pungsod China. Ginpag ni Duque nga iya ginaimbitaran tanan nga magpabakuna man kag pilion nga maproteksyonan. Ginpahayag man sang Health Secretary nga magpakigbahin para proteksyonan ng public health ag ipalapta ang mensahe nga safe kag effective ang bakuna. Nagpatigayon sa karon sang clinical trial sa Moderna sa ila booster shot nga compatible sa iban nga brands ng COVID-19 vaccine. Sunod kay Philippine Ambassador to US Jose Manuel Romualdez, ginparabot sa iya ang impormasyon sa biotech company nga sa karon may clinical trials para sa ila booster shots. Dugang pa ni Romualdez, ginalauman nga mag-aabot sa Pilipinas ang booster shot sa Moderna sa katapusan sang tuig. Una diri ginpahayag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga ginakonsiderar sa Pilipinas ang booster shot sa Moderna para sa COVID-19. Gin-report sa FDA nga kalabanan sa mga napatay matapos nabakunahan sa COVID-19 vaccine ang wala sang kangtanan sa bakuna. Ini kasunod nga base sa record sa masobra 1 milyon nga nakabaton sa COVID-19 vaccine, may 24 ka mga tawo ang napatay. Sa virtual briefing, ginpahayag ni FDA Director General Eric Domingo, ila ginakasubo nga may na-record or may aras ang reported death pero base sa ilang evaluation, wala diri labot ang COVID-19 vaccine. Sa 24 nga napatay, 11 ang natapikan sa COVID-19, 8 may ang cardiovascular o kon cerebrovascular illness, kag 3 may iban pa nga makalalaton nga masakit, kag 2 pa ang gina-review. Ginpathag man ni Domingo ang kalabanan sa sininga kaso ang mga tawo nga mayara na daan sang balatian o kon comorbidities. Paginwala ni Presidential Spokesman Harry Roque ang aligasyon nga may verbal agreement si Presidente Rodrigo Duterte sa kay Chinese President Xi Jinping nga tugutan ng mga Chinese nga magpangista kasakop sa Exclusive Economic Zone sa Pilipinas. Ini ang sabat ni Roque matapos ginaligar ni retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio nga wala ginaseryoso sang China ang diplomatic protest ginfile ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. Subugman ang mga paandam ni Defense Secretary Delphine Lorenzana bangod sa ilan na ibaluan nga may fishing agreement sa kay Presidente Duterte. Apang ginklaro ni Roque nga wala sang verbal agreement sa tunga sang duha ka leader kag wala man sang basihan ang mga akusasyon ni Carpio. Sa balita, sa aksyon! Lasay si Media Action Radio Philippines Standard Time DTX 500 capsule mga ka-aksyon DTX 500
Philippines Standard Time. Inyo na batian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Bernes, Abril 23 sa tuig 2021. Salawat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Day la Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon